Kulang nga mga dokumento ang ginalantaw nga rason sang gamay lang nga numero sa mga nagabiyahe nga fiberglass boats nga Iloilo to Guimaras and vice versa. Ini ang ginpakigbahin sa Maritime Industry Authority o kon Marina matapos ang reklamo sa mga pumuluyo bangod nga pilalanggid ka fiberglass boats ang nagabiyahe pakadto sa Buena Vista kag Jordan, Guimaras. Sa interview sa Bomba Radio kay Attorney Nicole Marie Amuan, ang Public Information Officer sang Marina 6, iyagin pahayag nga madamo sa mga operators ang wala nakaproseso sang safety certificate kag iban pa nga mga importante nga dokumento nga nagtugas sa nasambit nga issue. Suno sa iya sa 11 ka mga nagabiyahe pa Buena Vista, anom pa lang ang ginpahanugutan nga mag-operate. Dugang pa sini isa man sa mga ginapangatubang nga problema ang involvement sa mga third party pareho sa mga naval architect sa pag-check sa intractability sa mga nasambit nga mga sakayang pandagat. Ang one of the reasons nga gamay ng gabiyay subong because may lacking documents pa sila nga kailangan nga comply diri sa amon, and those documents are necessary for their operation. Every year daan may safety certificates ang ato nga vessel annually na siya gina-issue. And every time mag-issue, kita may ma-undergo na dapat ang vessels ng dry docking. Actually, ang major factor lang man is ang compliance to the deficiencies. Isa pagid sa ginatudlong nga rason sa magamay nga numero sa nagabiyahe nga fiberboat, amo ang ulihin na nga mga operators nga naga-file sang ilang renewal sa mga dokumento. Sano sa iya, antes pa nga mag-expire ang ilang certificate, dapat nagid ini nga asikasuhon agod nga hindi magtugas ang delay sa ilang operasyon. Ang isa pa natin sa factor is ang period in which they are filing for their renewal. Before mag-expire ila safety certificate, they are given a 3-month window to apply for a dry docking or to comply with the renewals ng ilang safety. So hindi na kinahanglan tani ngayon ulaton sa pa. Mga 1 month na lang before ma-expire na pwede maka-comply. Actually, they can comply earlier para hindi na nga isagadon gid nga ma-expire na ila. Si Attorney Nicole Marie Amuan sang Marina, Western Visayas.